Hi, kamusta ikaw? Kamusta ang pagpatikang mo kay mga kabuhi? Kabay pa okay? I know nga, duro-duro nga problema nagaabot sa imo nga kabuhi. Duro-duro nga bagay nga negatibo nga nagaabot sa imo nga paminsaran. Kag duro-duro ikaw nga bagay, kag kinahaptan sa imo nga tagipusoon. Dali mo lang tandaan nga, ang tanan nga bagay, imo gay nga malampuwasan kung padayon ikaw nga magpangamuyo. Sa katapusan, if you think negatively, hindi magkalipat nga magtangra sa mga Diyos, mangayo ka na nga pag-ampo, kag mangayo ka na nga pagsari, mangayo ka na nga pag-ubay sa tanan nga bagay nga imo nga pagaimuon. Kung kaisa nagaisip kita kalain, kay way kita kamaan kung ano nga direksyon ang ating asuyon, ano nga dala ng ating padulungan. Pero mo matandaan, sa kada move mo, dapat may pagbuot ka mahal nga Diyos. Kaya nagapati ako nga hindi na gid ikaw pagpabayan sa anuman nga butang, handuman o komposisyon o kung sirkumstansya nga mag-aabot sa imo nga kabuhi, hindi magkalipat nga dyan ang Diyos. Handa mamati, kag handa magbulig, kag handa magkapot ka imo nga lima sa tanan nga gahitabo sa imo tawag nga kabuhi. With love, Sir Ronnie. God bless you.